Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alam. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado pitsa 28 na bulan sang Nobyembre tuig 2020. Uy, 27 ka adlaw na lang ang nabilin, Pasko na. 34 dias na lang. Saylo na kita. Sog alawon ta na ang tuig 2021. Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Radio. Ila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Police Station 1 magapabakod sa ila visibility patrol sa pag-abot sa bulan sa Disyembre bangod sa posible pagsaka sang crime against property. Babay nga upod sa napatay nga pulis sa syudad sang Cadiz gin-inquest na kahapon. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Makakuha ang Pilipinas sang 2.6 milyones ka shots sang potential COVID-19 vaccine nga gin-develop sang AstraZeneca sa dalom sang una nga supply deal sang pungsod para sa coronavirus vaccine. Suno kay Jose Concepcion, business advisor nga tiglawas sang pribadong sektor, ang supply bayaran sang pribadong sektor nga target makabakuna sa masubra 1 milyon ka mga Pinoy matapos nga ang baksin sang AstraZeneca nag-require sang 2 ka dose. Sunod naman kay Vaccine Czar Carlito Galvez, ang otoridad nagapakinegosyar man sa AstraZeneca para sa pagbakal sang dugang 1 milyon nga dose sang baksin. Maayo nga balita. May ginalauman kita sa palaabuton nga sa pagbukas ng tuig 2021 posible madamo milyon sang aton sini mga kauturan diri sa pungsod Pilipinas ang mahimo mabakunahan batok sa COVID-19. Apang hindi ina ang ginapangayo sang aton sini mga kauturan, ang ginaayo nga kabay kuntani madula na lang kag mag-iskerda na kag maglayas na ining kagaw nga COVID-19. Dihamak na nga halit ang gintuga niya diri sa pungsod Pilipinas kag bilog nga kalibutan. Amo gani nga ang pinakabag-ubag-o nga report sang World Health Organization nga bisitahan ang Wuhan, China agud tukibon kung ano anangin kabangdanan diin naggalin nga alumapta ini sa bilog nga kalibutan kag tuman ka makalalaton, tuman ka makamamatay nga klase kagaw. Madamo man sa mga balatian pareho sini ang nagtuluhaw sa nagliligad nga mga tinuig apang indi amo sini kalala kag indi amo sini
kadugay. Kag ginigo ya. Kalabanan sa una, isa lang ka pungsod, dua ka pungsod ang ginaigo, subong. Bilog nga kalibutan ang ginigo sang COVID-19 nga nagdulot sang madamo nga mga nagkalamatay. Labi na gid sa pila naton ka mga kauturan nga hasta subong gaduha-duha pa kon bala may kamatuoran ang COVID-19. Apang sa nasiling tana halong kita kay ang pangkalibutano na nga organisasyon sang ikaayong lawas ang nagpalayag, kompirmado ang COVID-19 kag linibo-libo. Milyon sa bilog nga kalibutan ang apektado na sang COVID-19. Amoy na. Ining AstraZeneca nga ni, kabay pa nga ang bakuna nga ni. Nga karon aprobado na sa pungsod Pilipinas magakakas sa COVID-19. Kabay pa sa tuig 2021 ang halos tanan nga mga utod naton mapabakunahan na para hindi na magluntad pa kag hindi na matapikan pa sang kagaw sang coronavirus. Portino. Pero sa nasiling ko na kahapon, may mga bagay nga kung madumduman sa aton mga kauturan, may kayuhan man ining COVID-19, ining stay at home, bangod ang mga tao nga sang una nalipat na magpananumtanom sa karon. Nagbalik sila sa pagpananumtanom para mapuslanon ang stay at home. Kagkalabanan sa puluyan, berde na ang palibot. Kagdako ini nga bulig para sa aton mga kauturan para liwat nga puno naman sang mga tanom ang bilog nga pungsod Pilipinas. Ang tanan nga pinangpulod, ang tanan nga pinangutod sa itong mga bintauso nga lager karon. Liwat naman nagtanom kita para buwas damlag sa aton mga kapuhan nga ini sila makaangkon sang maayong hangin, makaangkon sang maayong nga pagsinalayo nga libre sa anuman nga mga kalamidad katulad sang baha kag iban pa. Pangamuyo kita, tangla kita sa langit nga ining baksin nga ni mangin madinalagon kag kabay pa nga ang tanan nga mga lugar nga mataas nga ginigo sang coronavirus amo ang tagaan una sining baksin para nga magsarurot ini siya ukon ipangamuyo naton nga lubos na ini siya magwa sa aton pungsod, magwa sa tanan nga mga kapungsuran kag matapos na ang karon kakulba sang aton sini mga kauturan. First time ini naka-eksperyensya kita sang pag-arangka sang kagaw nga bilogin ka kalibutan ang ginigo niya. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:08 na morning na sa bilog nga dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta? Sabado subong maayong balita tuod magulogal umon ang panahon, mauluulanon bangod sa nagligad to nga may mga low pressure area pa na siplatan ang pag-asa. Salamat sa Dios natunaw ini siya. Ang buot silingon, kung may ara ginman, nga pagulugalom pagtupa sang panalagsa nga ulan dala ina sang hangin amihan. Ay, salamat. Wala pa kita maumpawan sa itong asod-asod nga pag-arangka sa mga bagyo sa nagkalain-lain nga kaprobinsyahanan. Wala pa makatibawa sa aton mga katuran sa baha. Wala pa maumpawan, wala pa makapatindog sa ilapuluyan atong pinangwasak sang bagyo. Kinasiding naman nga posibilidad sumulod ang isang kabagyo. Pero nalipay kita kay bangod siling sa pag-asa, uy, natunaw ang among low pressure area. Pero padayon, bangod kay bulan sa Disyembre, mabatyaganta ang katugnaw sang kaagahon. Mabatyaganta nga daw bulan na sang Disyembre. Ang malain siya na kung bulan sa Disyembre, daw Agosto pa ang bulsa. Amo na ang delikado. Ang iba naton nga mga utod, nakabato na kamo sang 13th month pay, nakabato na kamo sang bonus
pulo preparar, tagu-tagua, bulubinle, ang pizza 25, kag pizza 31, bulubinle ang pamaskwa ninyo sa inyo kabataan, kag sa pila naton ka mga utod nga lubos nga naga kinahanglan. Kasi nga mga tinion, abel ang aton patrol, nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sa Bacolod, idulong nila sa aton ang nagapanguna nga presyo sa merkado. Ang nagapanguna kadalagko nga mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras. Kamusta mga driver? Ara na? Gapasada na? Mga tricycad? Amo na siya ang gasinumbali lang sa tion sang kaagahon. 10 minutos, nakaligad na ang korpyo. Aber, tawgan tang aton patrol, amo inisla, ang magadulong sang mga sitwasyon sang dakbanwa sang Bacolod. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Sa aton pinalaga nga mga tagpalamati, good morning. Luyag nila nga temprano pa magpamalaklon. Bukas na ang aton sining Libertad Public Market. Diri sa Libertad Action Fred, halos kalabanan ng mga salakyan ang makitanta diri sa sining kagahon. Sa diin ang mga salakyan di pasahe ang ari na diri ang halin sa area sang Mansilingan, may area man sa halin sa Takuling, may ara man Action Fred diri dampi sa Mabini ang mga salakyan man halin sa area sang Northern Bacolod, especially ang area sang Mandalagan kag Barangay Bata diri manggaagi, diri mangga parking Action Fred kung temprano pa magpadulong abi sa area sang Barangay Singkang Airport, no? Ang mga tricycle drivers ang ari man diri sa kilid sa may Rosario, area sang Mabini. Ang Ibgan Action Fred nag-parking naman sa may area sa kilid bisang merkado sang Libertad Public Market. Of course, ang aton nga mga kauturan, mga drivers sang taxi nga diri naman nag-standby kag nagahulat man sang ila sini nga mga pasahero. Ang iban diri Action Fred mga tag alas 2, alas 3, kag even mga alas 3:30, alas 4 abi diri na nag-parking kag nagahulat sang mga pasahero nga nagtemprano pa nagapanindahan kag di everywhere man sila pwede sila ka-parking sa may gasolinahan, ang iban ka-parking man sa mga hotel. Panginya di pa Action Fred no nga makakuha man kag magadulong sang ila sining mga pasahero. Action Alvin? Yes, sir. Kamusta subong? Sinumbali, tricycle gyapon? Action Fred, no? Sinumbali ang kalabanan, tricycle, of course, no? Even ang e-bike, diri man sinumbali man sining kagahon. Kamunang nga ginahambal ta kagalabanan diri sa mga dalanon, they are the major. O kung sila ang mga hari sang dalanon sa sining kagahon. Pero maguro adlaw ni hari sa mga dalanon, mga taxi naman kagang mga jeep, mga salakyan di pasahe. Of course, mga private ari man diri sa bunga kagahon. Action Alvin? Yes, sir. Ang hari sa dalanon niya nga maghawa kagid kinahanglan ang fire trucks kag ang aton sini nga mga emergency katulad sini mga ambulansya. Amo ini sila mga hari sa dalan nga kung magkingaw na sila pahigad kagid. Kaya ba disgrasya ka, binigyan ng fire truck, so may sunog, kag madalasa ka, kag mahaplit ikaw, wala kagid sukton. Amo na silang hari sa dalanon. Yes, Action Fred, no? Amo gini ang pinakamatutuod nga hari, kag ginarespeto gid saya kay mga emergency Action Fred mo, no? Especially ang mga fire truck and mga ambulansya, kag iban pa. Especially in mga kapulisan, no? Kaya mas kinanglan kag mga emergency, mga rescuers ini sila Action Fred nga makahatag man sang solusyon sa pila ka mga emergency problems nga nag-arise o kung tuhaw. Ang of course ang pila naton nga mga kauturan, mga taxi drivers nga ari man diri samtang sa siling tabla Action Fred kahulat, no, sang ila sini nga mga pasahero.
sir, sang, ano nga taxi ninyo mo, sir? Ano nga taxi ni? Gym taxi. Jim. Oh, Jim sa taxi, no? Sir, kamusta ang biyahe ta subo nga kagawon, sir? Ikapila mo naging trip o pisa nga way naman at curfew? Uway pa man kuan kay iwat kayo sa pasahero halin sa gabi kay iwat gid kayo. Iwat gid kayo, sir. Sir, halin na sa concert, kumusta ang ato sini nga arkila kag o na boundary? Ang kuan operator namon sumo nga tag nga man ang konsiderasyon kay di ka paluman sa sitwasyon sumo nga pandemya di tao daw wala nang gikuan. Temprano pa ang gabi di uway na tao. Ay, okay. O, temprano pa. So, temprano pa ka magagaray, sir. Uway diri na nagay tulugan mga aga. Gahulat pa man aksyon na Fred, no? Oh, Action Alvin, Yes, sir. ini mga taxi driver bala, makadawa-dawa na sila pagsulod sa bulan sa Disyembre kung managtag na bonus kag 13th month. Oh, kabay pa, no? Madata na kay purting pasayro na, bakla na, purte, pamakal sa downtown sa mga mall, so kalaban na ginasakyan sina taxi na. Dira sila makabawi-bawi. Oo, kabay pa nga makabawi-bawi man sila, no? Kahit papaano, balang may arawan sila nga inog handa man sa lamisa. At makadawa-dawa gina sila kung ano, mga Pasko, bonuses, makadawa-dawa mo ka mo nang ginaloomon mo, sir? Do mo man nang amo gina paglaom na pero do butsa subong nga timpo guro do maiwat gid. Oo, muna action na, Fred, no? And at the same time, pero sir, kung lantaon ta ang mga kalabanong pasahero mo kagahon, ano ni mga nagapanindahan or iban mga nagaobra man sa iban nga kumpanya? Dipindi man na kay may araman nga kapanindahan kisa nga kung to may dala di ba taxi man pero kung na nalaban gid ang mga ang obra lang iti. Pares ni subong Sabado YFC na. Ulat kan lang nga ulat ni kun. Pero kisa pila man ang ma-bring home ta, ma-take home ta sa isa ka adlaw. Kadala ka lang nagbakal isa ka kilo bugas kag may sudan ka bastante na na. Sa pamilya, no? Para importante may nagbalon sa nagpabalon bisa imo mga kabataan, mga estudyante or kahit pa paano yakin ang lanon man pangadawa daw may araman para ka misis. Natural gina mo ginangina kwantang paningo antang may dalon tapos para sa kabataan ta man eh. Ayos sige sir. Sir nga lang tagani sir? Si Fred. Si Fred, Action Fred, Tokayo mo ni. Si Tukayo. Oh, Tukayo, Tukayo. good morning. Tokayo, good morning ka no? Good morning. Action na Fred, no? Magluwas na rin sa nasiring tana, may mga tricycles nga nagabiyahe, may araman taxi drivers kag mga jeepney drivers. Tricycle kag tricycle mabakal ina sa mga merkado. Burgos, Libertad, Cita Market, Palapala. Balo ka nga mabakal sila. Bangod ang utod na ton ga pangumpra ga bakal sang mga isda kag iban pa nga hindi na pwede ikarga sa taxi. Bangod ang langsa sa isda bala, amo na nga mabakal ang tricycle kay dira nila ina ginakarga, no? Kaya mga taxi ti kundi kinahanglan ko taxi kaya hamot sa sulod sang taxi ti kun kargahan mo na karon mga isda kag iban pa kundi manimaho na. Correct, mareklamo na sila kag magambal yang kagina gilimpyuhan ko ni tudo. Kargahan ka dayon sang isda nga ga kuan pa konti. Dito sa likod ibutang sa likod compartment kaya ba? ibutang, no? May mga gamat-amat man kita paglakato ng Action Fred sa dalan na bisang Renais. May ari man din nagabaligya sang mga bulak Action Fred, mga preska nga mga kuan mga tanom, no? Bakal na subong. Bakal na Amo nang pinakabakal ang tanom subong. Para kahit paano may disenyo, no? Madam, dini hali lang imong mga baligyan Sa Mambukal, sir. sa Mambukal Action Fred, no? Dito halin mga ni daw rosas ni kag no mga kuan mo ni mga baligyan mo ni. Mga rose, sari-sari, po na, yung rose, mga chichirika. Okay, pero mga kuan niya buhi ni diya tanan. Ano inog plaster na para sa garden sa tagsa ka mga panimalay? Pwede man. Oo. Collection nila. May lampunaya siya. Ilang punaya ka? Oo, ara, sir, Aryo. Lampunaya. Aryo? Sari-sari na mo. Ang lampunaya gali na Action Fred ang iyang bulak. Kaya manggali siya, no? May lain-laing kulor ng lampunaya mo. Pero ang urig nga lampunaya, inang ginatanom bala sa mag-ugsaran sa una, sa pila naton ka mga kauturan, importante na, nga aman. Kaya man ti, para sa bukol, kung magtinapungulay da, kag
gusto ni tanay ang mag-asawa maihampol. O sigurado action Fred, no? Kung mapierde sa hampang, mapierde abi sa politika, dapat nampol. Inalamay hampol kagid lang punaya para mampawan ka. Para maumpawa, no? At tagpila rin nga ito nga, ma'am, ang lampunaya tani, tagpila ni. Barato ni sako niya ng hatag ko lang niya 35 kay ka-common na mo. 35 lang ni sa action Fred, no? Bawa ko na ara ko na, baklong ko na. Oo, brato ba? Ang magluwas diri, sir, ma'am, ano ni ang mga tanong mo niyo? Rose, no? Rose, puti ang bulak ang Sir Fred. Pila ni siya? 50 lang ah. 50. Oo. Ang iban mo ng mga tanong di, ano ang pinakamahal mo di? Wala, ang mula na pinakamahal ko 50 lang. Ang 50. Mm. Ang Rose lang gid ang pinakamahal niya action Fred, no? Pero ini ara sa regular nga plastic nga paso. Pero damo-damo wani action na Fred nga sa aton sini nga mga kauturan nga temprano pa magpamalaklon, pwede niya o kaya rin pwede pag indoor, pwede niya sa outdoor, no? Oo. Alam mo gani, ma'am? Silya. Si Celia Action na Fred, no? Amo ni ang presyo karon kay luyag magpamalaklon sa mga bulak, kabi, buluyag magpamalaklon sa mga preskang mga tanom, pwede ibutang sa ila sinitag sa mga buluyan for indoor kaga outdoor, no? Ang panawag na mga plantita, plantito, ang pananom-tanom. Kaya ragalino action Fred, no? First time ko ni nakakaon na tinaga nga plantita, plantito. Amo na subong nga muda mo, libutab lang mga subdivision. Kaya kalabanan sa mga balay da puno tanom. Nga aman, kaya natukiban nila nga sa tion sang pandemic, sa tion nga stay at home ka, wala ka obrahon, boring ang pangabuhi mo. So, ang ginahimo, lantaw ka television o kung ano dira, karon yan natukiban nila nga isa sa pinakamaayo nga kalingawan, kag matahom patulukon kun magpalanubo ang mga tanom, amo ina nga kalabanan sa aton mga utod nagkonsentrar sa pagpananom-tanom. Ako ya kadadlaw pananom-tanom pisyo ko. Pag-abot halin sa programa, manilig ka, maglampaso ka, magsagob ka, tanan-tanan, pagkatapos tampi ka sang tualya, tampi ka da sang kung ano nga bagay, kagala, magagad pananom. Enjoy ka, makita mo nga gapamukadkad ng mga tanom mo, sus, kanami sa pamatyag mo. Da wala ka na gana magwa. Oo, at least mo na makabik nga isa ka the best nga hobby, no? Kalingawan man sa aton sining mga kauturan. Ang iban gani aksyon na Fred, kung day off, may area preparar, nag-construct abi isang, o kung gahimo rather, isang balayan sang pispis, ang iban man maros ako. Mas mayo na Damo lang ko pispis sa balay? Oo, ay galing ka. Oo, si aksyon Galing ang isa ko kapispis na patay nagligad nga adlaw. Ay nga man. So, mo ta disgrasya nga daw nagpalagluyan katahom pa sang kolorya bala. Oo. Sus, ambot kung ano nga disgrasya. Lain buot mo kung mapatyan kasapat mo. Ano man aksyon Pagkatapos na, ang isa ko kay doon na ipit man, sus, ano nga plastada. May lang gani kinabuhi pa. Pero balda lang sa kahit paano. Ang ido ti dali mo lang na masugalian, Oo. galit ti maluoy ka bala nga gaagunto sa kasakit. An action na Fred, isa na at least ang importante kung animal lovers ka, kagatagaan ka bisang isa ka kampiyon nga klase sang ito ti ma-appreciate gidya. O even as call action Fred, no? Okay ni siya kaayo, cute man ni siya, especially kung tutoy. Pero kung dako na gani, sa kakilala ko mambal nga daw cute pagyapon pero hindi naman. Anyway, action na Fred, muni nga pila ka mga sitwasyon karon diri sa area sa Libertad Public Market sang nasiling na halos ari diri tanan ang mga nanari-sari nga mga salakyan, taxi, jeep, tricycles, baligya kaga iban pa, no? So ang sitwasyon sa syudad sang Bacolod ang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee Mix. Muni kape nga puno sang yerba kape nga makahatag relaxation sa imo lawas. Kinadulong man sa inyo sang may DC ang alkaline nga vitamin C nagapapakod rekta sa
sa patrol with action na nikiraw ang kaaksyon nyo aksyon. Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:24 na. O, kamusta? Balangon na kamo, plano na kamo kung ano ang aton pamahawon karon nga kaagahon. Sabado subong, wala opisina, pahuay ang pila naton ka mga kauturan. Ano ginaplano nyo? Pwede ka maglaswa, pwede ka magsugba baboy. Sabado subong, bawang baboy, no? Kung isugba mo, kamot bala? Ang iba niya may high blood ko, kuntang baboy, pero kung manimaho kag puwerte ka humot, pagbakit kaon man. Sausaw mo sa sinamakan, sos, puwertes pagganamit. Pero akong paborito ko, laswagid. Naming laswa. Sa una, kung damo pa na ilunsil, kanamit ibutang sa laswa. Puwerte kanamit sang sabawya. Karong nga galuyag ko, magkaon bala sang talong, niyang talong ay sugba mo bala. Pagkatapos, tapad-tapanon mo, tuktukan mo sa pino, damo nga ahos, sibuyas Bombay, butangan mo kikuman, yutay nga sinamak, sus sa pagkanamit. Gapanagitlen ka, kananam-nanam, parisan mo siya sang imo bala kanon, bag-o bakit gid, sus sa pagkanamit. Nakatanimaw ta, ang kalain, porte sa pagkanamit ipamahaw, karon nga kagahon. Oy, morning na una nga hutong sang aton sinipagpulo panamyaw kay Ronnie Sidayon, kay Vilma Gargarita, kay Ibon Bosher sang Germany, naga-monitor siya. Si Vanessa Mayo sa Minnesota, hapon subong. Vanessa, good morning, good afternoon dira sa inyo sa Minnesota. Sige ulan ayos da, baw. Kay Shilin Rinaxi, kay Maki Arigen, kay Jocelyn Calamaan, kay Bret Hart Tunato, kay Delia Liabe, kay Wilma Giloa Octavio, good morning lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na, sa panahon sang pandemya, krisis global kita, subong kinahanglan nga mataas ang produksyon kapag ngakroy man nga plantadoro, gamay kagdalag ko kay manubo ang Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man. so na, mabalik kami pagkatapos ang Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo.
kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasing pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Siling ni Vanessa Mayo, ang igplan ko no, ang butangan mo sang beef pagkatapos may itlog kag prito. Purti mo ni si Vanessa. Mayo guro magluto ni. Nami man na ng mangusina ka bala. Ako enjoy ko sa kusina mo. Kanami ipangluto. Sabi na gini nga, paghalin ko ni sa obra ko, pag-abot na mo na, pangluto, panilig, pamunyag, tanan-tanan, basta bulubalason ka bala. Pero ga-enjoy gi ko ya, kung mangluto. Dua lang kabagay, kag pila kabagay, sulubalay nga gina-enjoy gi ko, pangluto, panglaba, pamlansa. Nami, no? Ako niya, wala. Iban nga mga lalaki, nahuya na sila ya. Nga makita blang nga panglaba sila, ga pamlansa. Ako niya, wala. Alin sa una, naanad kami sa ginikana namon, nga ang uniforme namon sa eskwelahan, kami na yang ga plansa. Pag-abot halin sa eskwelahan, mga alas 5, kami man na ang panglaba sa uniforme. Hasta subong dala ko na, hindi makapoy mo. Nasundon mo kadadlaw, tipila mo lang man. Uniforme mo sa kabilog. Kamisita mo sulod sa kabilog. Daw, kadadlaw, laba ka lang 3-4, ihalay mo siya. Nasungadlaw, suksok mo naman siya, plansahon mo. Naanad kami na sa una sa ginikanan namon, kami may disiplina sa unang ginikanan mo. Kinanglan niya nga kabalo ka manglaba, kabalo ka mamlansa, pagbugtaw mo pagkahon, pagkaagahon, kinanglan manglampaso ka, manilig ka sa ugsaran, amo na ya sa unang mga malam nga ginikanan namon, kanay mamang to sa una, istrikto to sila ya. Kinahanglan niya trabaho kagid. Ti sa una, kung hubin ka pa, isa gahibi ka, kay kapoy man. Nga daw siling mo blang, nga daw ginapinahan ka, igo pag-abot siyang tsimpo, nga may edad ka na, kag may pamilya ka na, madumduman mo sila, nga husto gali, ang ila ginahimo. Training li na sa imo. Sa ulihi nga sige-sige, hindi na trabaho ang pagkabig mo. Daw kalingawan na siya. Tilawin nyo bla,
nga gapangluto ka, gapanilhig ka, gapanglampaso ka, nga kulukanta ka, kay hindi trabaho. Adlaw-adlaw nga tan routine mo, mawili ka na. Sang ulihi, daw kalingawan na siya. Hindi na siya trabaho. Lingaw ka na mo. Gapangluto, gagakanta ka. Nami bala? Gapulo panihol ka, gagapanilhig ka, gapamunyag ka, hindi na sa trabaho. Ambot silingon, daw natuon na siya sa kalingawan. Amo na tudlo sa ginikanan, mga tub-tub subong, dala ina. Basta nga ang ginikanan mo, disiplinado. Pasalamatan mo sila pag-abot ng tihon nga ikaw naman ang nagadumala sang imo pamilya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:35 na. Ikadua nga hutong, Kalbo Dular Esparas. Good morning. May nga pagmonitor dira kay Engineer Mungkada sang Silin Homes, kay Judge Snap Diamante. Judge, morning. Kay BT Lau sa Binalbagan. Kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan. Si Ruben Tampos, tulog pa niya sa LTO kay Sabado. Wala opisina mo. Dira kay Pari Remias Arroyo, gapangapi ni subong. Kay Raul Alibugas Dalomda, Berto na, ang kalanaan mo. Subong man, dira kay Pari Erning Hurilia, kay Pari Istoy Quirido. Ay kagabi, ato kami dito sa Rolling Hills. Kinapahibalo gali. Ang tanan nga mga himata, kakilala, kabyanan ni Raul Chua. Nga ini siya, kinahaya sa Rolling Hills, ilubong na siya Domingo. Alas 9 sang aga sa Palm Haven, bala mo. Ang lubong ni Raul Chua. Tinagpulaw to gabi, membro ini, sang Kaisi Boys. Ato dito si Parinik Barca, si Paricano Rivera, si James Patalagsa, si GC Sindico, si Munsing Syukon, si Jubert Carion, si Mayor, no? Ato man dito si Buni Advincula, si Jutay Pascua, kitanay kami gabi, si Bibitan, ato man dito si Jerome Solinap, ang absento nga miyembro kanday Joel Perido, Roger Aguirre, si Lori Apurado, wala dito, ginapahibalo kamo, Domingo ang lubong ni Raul Chua. Ululupod kita. Isa ini sa sang haligi man sang Kaisi Boys nga nagtaliwan. Morning, bangon. Dira kay John Villarosa, good morning. Kay Ming Galiego Gapes, good morning man. Watching live sa Morsia. Morning sa inyo, morning, bangon ron, adlaw ron, luto ron, kay Sabado, subong. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:38 na. Lipat ko ba? May obligasyon gali ako, pero antes sinaari ho. Sabado, subong. Of course, abierto ang live exchange. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyo, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan ano nga kailangan. Responsable na pagbalita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa aton mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA di pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y saysay at mga kalintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag Sigurado ara na sa mga merkado. Ang iban bugtaw na kamay kaladtuan na tas 4:51 na anano ang mga balita subong kag sa pala abuton ang Pilipinas nagapasiguro nga may ara kita sufisyente nga mga medical worker sa likod nga si Presidente Rodrigo Duterte nagkakas na sang travel ban sa aton mga health worker. Ini makaepekto na sa Enero 1, 2021. Tapos tuig na kapit sa 1 sang Enero, pwede na maguluwa ining mga health worker naton. Kay ang preso nurses, kapila na magapila, gaayogid, tugutan na nga makagwa sila sa pungsod. Sige na, arangkada o galing, may limit lang. 5,000 lang. Pero, pag abot sang nagakaigo nga panahon, nga daw okay na, labi na kung may vaccine na, tugutan ini sila, nga magbuylo kadto sa iban nga mga kapungsuran. Ang mga health worker naton nagakinanglan man nina sang husto nga benepisyo. Kabi ko ng Pungsod Pilipinas, nagahatag gusto nga sweldo, hindi na ni magpinalumba gwa ang pila naton ka mga kauturan. Galing hindi pagid kita makasarang. Ang sweldo sa iban nga pungsod ya, agila sweldo la to, ag isa ka tuig tani nga baka-baka, pila lang kabulan dito, bawi na ya. Amo na nga, pinalumba gwa ang pila naton ka mga utod. Kay kung abi dalag ko lang sweldo, abi ikaw man magagad kay mo yakadto sa ibang nga pungsod, didto kay mo maserbisyo ya, nga kinanglanon ka man sang imo pungsod o galing kay mati hindi makasarang ang gobyerno. Amo ina nga magapinalumba gwa ang pila naton ka mga kauturan, nurses kag iban pa. Labi na gyud ko may mga abilidad, may mga skilled worker naton, amo na yang gidabaton sa iban nga pungsod dito Saudi, Amerika kag iban pa. So, ang report nagasiling nga ginatun-an sa gobyerno. Pero bulubanta ko do kabudlay gino.
nga maghatag ta sang dako nga mga kompensasyon sa aton sini mga health worker kag iban pagid ka mga kauturan naton nga nagasweldo ya pilo-pilo dito sa iban nga pungsod. Amo na ako nga luyag nila nga mag ulo abentan man luyag nga mag ayuhan man ang ila pamilya diri sa pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Morning lang kay Gina Toribio Panes, kag si Ila Panes dira sa Hacienda San Isidro, Barangay Kubay. Sige morning sa inyo. May lang pag-monitor tagsagid kakaagahon. Morning man sila na ni Nanday Sani Dalisay, Samuel Palincia, Herman Palincia, kag mga tao sa Hacienda Santa Rita, Barangay Ayungon, La Carlota City. Okay, morning na sa inyo. Ang pila naton ka mga utod subong nga hindi malabutan sang aton sining pagpulo panamyaw surigid kay kung kaisa ang oras naton limitado man. Diri kita na sa panahon sang pandemic bala ang aton mga tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding Standard Time, las 4:57 na. Saka ang kilay ni Presidente Rodrigo Duterte, bangod sining pila ka mga komentaryo naman, mga extrajudicial killings, ining pagpamapas sa mga drug lord, mga drug poser, siling ni Presidente Rodrigo Duterte, abe, akon iniaway. Kag ako lang ang makig-away sini mga drug poser kag iban pa. Mintas tanto, nga ara ko sa pwesto, magatakop ang akong termino sa 2022 pa. Mintas tanto, nga aligapong ko ako presidente, reklamo lang mo na. Pero arang kadahon ko, basta illegal nga druga. Perte, no? Daw ang tindog sa presidente, mabaskog, basta away sa druga ang paghahambalan. Ining away sa presidente sa illegal nga druga, 100% kinaupdan ko ini. Nga, dapat ginmantap naon. Kay kabalo ka mo, ining illegal nga druga siya bo, kagiban pa, nagaguba ini sang isa ka panimalay. Kung may drug addict sa sulod sa balay, hindi malipayon ina nga puluyan, nga aman. Ang drug addict hindi na mayustong pinsarya. Kung wala sa ibakal sang bisyo ang tanan nga gamit sa panimalay, ibaligya yan na. Kagti hindi ka nakasalig nga kung maghay ng isa ka tao, hindi na sa kakilala, sang ginikanan niya. Amo nang nagakatabo kung kaisa, may natabo sa bakulod nga linutang na lang sa amaya, kay kung hindi iya paglutangon, siyang patyon. Amo na iya, kalala sa sitwasyon sang isa ka-adik. Di gusto na. Ang akon lang may jutay ko dira,
nga medyo ginabulubanta ko man, na pag-abot siyang tion, at tubangol na iya ni Presidente Rodrigo Duterte pagkatapos iya termino, ang ginaduso sa pila ka mga grupo sang human rights nga ginatawag na extrajudicial killing ang nagkakatabo sa pungsod. Pero dipinsa naman sa mga kapulisan nga ginreport kay Presidente Rodrigo Duterte, kalabanan sini sa mga nagkalamatay, naga-insistir gabato sa kapulisan, di kung ikaw pulis, gabutan ka armas, natural, ang reaksyon mo, kay may armas ka man, kung otoridad ka, lutangon mo. Amo na ang nagkakatabo, hindi yan mag-ako mo ang administrasyon nga ginpatay lang nga wala sa kabangdanan. Iti, abi ikaw, otoridad ka, mangrade ka, dakpon mo, ang puser, pagkatapos magbato, ano ka, mapalutang lang? Kalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time. Pangot kita sa tak na las 5. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkulong yun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y sagsang ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio. At Gido Batos-Batusan, kay Julina Tiungco, kay Imbong Diocampo, kay Alex Puentes, morning. May lang nga pag-upod sa aton tagsagid kagkaagahon. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Please stand by. Ang inyong mabatian, isa kami. Pagserbisyo. Padayon Action Radio. Bacolod saludo sa imo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sinsan ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karon nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA. Hindi nila huglahog mo magsiling kang korupsyon di sa ugsaran sang kongreso, porte na. Hanuton kanila sina adlaw-adlaw. Amo nang hindi kita magpagwa sang hilaw bala nga mga impormasyon. Kung may ara ka ebidensya, pagwa. Hingadling mga ngalan. Ang iban gani, giningadlan ang tanan-tanan, mga ara sa mga mayor, pila ka mga ahinsya sa gobyerno, hala, gina isa-isa lawag ang ngalan, ginapakahuyan, ginasipa sa trabaho. Anay kay sa ugsaran sang kongreso, daw tamimi kita. Amo nang siling ko, hindi kita magagad pagwa sang pila ka mga isyo nga wala pa kita sang nagakaigo nga ebidensya. Labi na gid kon mga opisyal sang pungsod Pilipinas ang hilabtan mo, ang balos nila bombardiyoon kanila. Kung sa bagay, ining ahinsya nga ni, kagintukod iya man ni Presidente Rodrigo Duterte, galing kay ang inigo iya, mga kongresista kagwalangalan, subong iya, iyawan siya hangkat. Amo na si Bilika, liwat gani magpagwa ikaw, sang amo sini nga balita siguro nga may nagakaigo ka nga ebidensya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:12
19 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negro sanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA di pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan ni Huraton laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation or PUI is 25 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw. Una nga bula, 27-2. Una nga bula resulta, 27 kag 2. Second draw, ikadua nga bula, 12-30. Ikadua nga bula resulta, 12 kag 30. Third draw, ikatatlo nga bula, 27-38. Ikatatlo nga bula resulta, 27 kag 38. Langkoy kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita jackpot 117,348,714. Kombinasyon in any order 33, 28, 20, 5, 4, 41. Kombinasyon sang 645 33, 28, 20, 5, 4 kag 41. 658 kita. Ang jackpot 77,259,252. Resulta, kombinasyon in any order 30, 35, 52, 12, 23, 47. Resulta 658 30, 35, 52, 12, 23 kag 47. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Kay Manjo Arnijo, good morning man. May lang nga pag-monitor. Mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos gapid program. Standby. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto ko? Gaspila pa sila tanan. Sila tanan eskwela sila sir. Para nga kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw.
maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo may ginatigan nagit nga tawo nga makabulig man sa inyo. Why gid ko nagsala. Amanasing ko buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Why na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Di pa ita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila, sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero, pagkatabo, na-rescue namon sila. Kakurog-kurog, idala namon sa police station. Kakurog-kurog, tapos yung giwang inatsura, ang ilang ang mga bayo, do tarapo, gidya. Kaya ang amon nga magulang, pwede ka isog, hindi mo matudloan. Tapos, ay kami kabalo, nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gidya sir kaayo ya pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka kay nahibasan lang kuya tigindala ko di sila sa balay kay ginpaliguan kay gipang losyunan gipang kuan ko gid ilalawas ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir kaya mo to nga naghuti kami ni Kap ga problema na gid ko ya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am ano lang imo per may ginapanomdom sila. Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa ang ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula ko ya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na ko ya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lian kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, gaway sila ka ng biskwila. Tungod nga kung tudloan mo ko sila sala. Katruma sila sa binangon, sir, kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sa ilaliog. Isang ayawan kami. Pero, subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you, gid no, sa Action Radio, Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gidya nga bulig ninyo no kung hindi pinaagi sa inyo why kami naka-avail sang amo sini kay hindi kami kasarang magbakal gidya sir nabatian ko kay Action Parade sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story amo to nga naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila tungod sa inyo no thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayo sang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga kinanglan Dodge Dalidada kag Alex Mendoza good morning lang dire kita balita naton sa puwersa sang aton kapulisan Police Station 1 magapabakod sa ila visibility patrol sa pag-abot sa bulan sa Disyembre bangod sa posible pagsaka sang crime against property. Si Action Eric Magbanwa may report. Action Eric, please go ahead. Tatlong tulong na lang Action Fred mag-abot na ang Unitide season bulan sa Disyembre. Gan-expectar sa Police Station number 1 nga posible magasaka ang crimes against property tungod sa mga bonuses kag madamo sang kwarta ang pumuluyo espesyalmente ang nagaobra sa gobyerno. Bangod sini Action Fred, pabakuron sa Police Station number 1 ang ila sini nga Police Visibility Patrol ang pag-deploy sa mga non-uniform PNP personnel sa mga dalagko diri nga mga mosque kag establishmento komersyal agud mamonitor ang mga kawatan nga posible mag-strike kag magbiktima sa mga bumulakal diri sa mga syudad sa Bacolod. Nagapangayo man Action Fred sang bulig si Police Major Jubel Sedel, hepe sa Police Station number 1 sa mga mall owners nga mga vigilante kag mga alerto ang ila sini nga mga security guard amo man ang ila sini nga mga CCTV nga nakabulig dako sa pagsulbar sa mga kaso, especialmente mga kinawatay diri sa syudad sang Bacolod.
Yari ang palayag sang hepe sa Police Station number 1. Every time isang grouping atong patrol, the same time ang intel nato nag-coordinate na sa Secretariat sa mga atong security guard na maging vigilant sila kay pagkamunat ako na kasulod ang ulitan season. So usually damo nag-tadto sa downtown area pag ginatake opportunity sa mga amigo natin. Ang mga dumaan sa mga security guard, makilala na nila sir, pero as of now may mga bag-o sir, mga persona nga nagasulod dito hindi sa ang ilang modus, so hindi pa itaga naman sa kakagakpan sila. Kaya mga dumaan sir, ari na sa aton, iba na to na sa BGMP. Magwas ko sir ng mga nalertong security guard guro sa mga establishment sir, dapat ang mga CCTV kita rin sir, no? Ako ng sir Buli sa CCTV, kaya dito sa downtown area, kung mayara magitang incident, may CCTV, ginakailan natin sir at large ang persona, kay iba na identify naman natin. Kung subulit na sir sa CCTV, sa palapit na sir ang muted season, most sa mga incident natin, isa muna yung mga test, mga shock test, pinapangabay na namin yung mag-alerto sir ang ilan sa mga security guard, at the same time mga civilian guard nila para madating natin umanakpan ng mga suspesad. Hepe sa Police Station number 1, Police Major Jubel Sidel sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Morning lang kay Joset Magwad de los Reyes. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I.
isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng 1 parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hiyadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bakolog nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon niya nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita
dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sinsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampi. Si Edgar Malaka sang iya pagsaulog sa iya ika-26 nga kaadlawan karon nga adlaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:46 na dire kita. Babae nga upod sa napatay nga pulis sa syudad sang Cadiz gin-inquest na kahapon. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga-aksyon na Fred, gin-inquest kahapon sa kahapon ining si Beverly Latosa. Amo ni siyang upod sang Police Action Fred sa naglundad nga komosyon dira sa may corner Arellano, Cabahog Street, Barangay Zone 4, syudad sang Cadiz. Ining ginatumod nga police amo si Staff Sergeant Bernie Sales sa Gay City PNP ini na-assign kag napatay gid ini matapos iyang nalukpan ang iya sini kaugalingon sa giniligar aksidente nga paglupok sa iya sini kaugalingon nga armas luthang. Sunod diri kay Police Major Robert Mansueto, ang hepe sang Cadiz PNP. Base man sa panaysayon sang duha nga upod pa nila Action Fred, loyag na kontani ni Salis nga maglakat o galing ginapugngan siya sang ining babae nga si Latosa kag nag-umpisa ang komosyon, nagdumugay, ginsaylo sang pulis ang iya nga armas sa atubang niya kag nagsigabong igo ini siya aksyon na Fred. No, against kay Beverly Latosa, bali na-establish sabi no sa base mismo sang statement kag sang duha ka eyewitnesses. Ang isang eyewitnesses nakakita no nang giagaw actually yung pusil, nagagaway sila no. So in the course ng pagagaway, to dito lumapok ang pusil na ikaw ng atong polis. Samtang sa piyak nga bahin, ginklaro naman diri ni Police Major Albert C. ang hepe sining pulis dira sa Sagay PNP nga under ini siya sa Intel Operative kag may operation ini siya dira sa syudad sang Cadiz. Gani way ginalauman ang nasambit iya nga hitabo. Nagpadugyan naman si Negros Occidental Police Provincial Office o Conocpo Director Police Colonel Romy Palge sa mga kapulisan ngan maghalong gid kag usaron sang husto ang ila sining service firearm para layo sa disgrasya. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:48 na kay Miriam Panagiton. Good morning lang. Mga blatter entry pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan.
Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA din pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Samsay ano nga kahintangan Responsable at ang balita Pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa ating mga palanggang mga palamati.
Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. Lamak-lamak. Evergreen Herbal Cup. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:55, pipila ka mga blatter entry opisyal nga nabalag sa record sang aton kapulisan. Balita sa pato. Opo kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Action Fred, arestado ining duha ka mga persona sa separadong lugar sa station number 6 ginaresto ining si Bobby Postejo, 58 anyos ang purok araw, Barangay Vista Alegre, diri sa siyudad sa Bacolod. Ini siya ang ginaresto pagiman sa warrant of arrest sa kaso nga Republic Act 9262 ukon na violation against women and children. Samtang sa station number 9 o kung station number 9 arestado man ining si Eric Lapian, 44 anyos sang Zone 1 Kalong-Kalong Airport. Ini siya ang gindako pagiman sa warrant of arrest sa kaso nga reckless imprudence resulting to homicide. 60,000 pesos ang piyansa para sa suspect. Balita gikan sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:57. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, Sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan ang mga kailangan, responsable na pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad gaga sa liwa. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eddie Naboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company sa balita.